Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog nga probensya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Sabado pitsa 19 na bulan sang Marso tuig 2022. Anano ang mga balita kag isyu nga aton talakayon para karon nga adlaw. Sa Lunes, Martes pitsa 21-22 untat biyahe dire sa siyudad sang Bacolod. Apat ka adlaw nga trabaho daw hindi mag-upo dire ang dalagko nga mga negosyante. Mga pagsulundan bago ipatuman sang COMELEC sa nagahilapit naman nga kampanya na lokal sa Pitsa 25. Ining aton mga balita kag isyu idulong sa aton sang untat biyahe. Lunes, pitsa 21 kag 22. Kung pamatian ta ang grupo sang undok sa dalom ni Secretary General Jigo Malacad, gapangabay siya 100% nga partisipasyon sang mga driver. Wala kabilinggan, taxi kaman, PUJ kaman, de cargo kaman, private kaman nga salakyan, tricycle kaman, kag iban pa nga nagagamit gatong. Ang tanan nga may mga ruta Bacolod kag Negros Occidental. Pero sa nasiling ko na, ang kausa sa mga driver, ako upod ako sa kausa sa driver. Tuod man, kung naga-drive ka kag mag-amo sining sitwasyon nga porte kataas sa gatong ti ano lang ang bring home mo, maintindihan ta ang aton mga driver. Taxi kaman, di pasahero kaman nga salakyan. May ara pag rollback daw bulubanta daw 12 pesos bala sa masunod nga semana, pero hindi gapon ini makakompensate sa kinahanglanon sang aton mga driver. Ang untat biyahe ginakasama lang ini sa mga grupo sa transportasyon kag iban nga sektor agod pamatian sang gobyerno ang ila ginaalungay. Ang driver tao man na, gakaon man, may kabataan man, ginapaeskwela man, kinanglan Manila nga masustinto ang pamilya. So kung mag-amo sini nga hindi na magwantang presyo, ti amo nang gapangabay sila. Pila malang ka mga demanda ang ila sini nga ginapangabay. Panubuon ang presyo sang gatong galing daw ka imposible man bangod sang oil deregulation law. Kakason ang 12% VAT kag excise tax sa dalom sang train law. Hindi pagkakason sang presidente kay dako mapirde sa gobyerno. Kag madasig ayatag ang fuel subsidy. Ambot kon napanagtag na ini. Ang buot silingon, ang punto naton diri may idyutay nga medyo kabudlayan sa pagbiyahe. Pero tagaan ta tsansa man ang aton mga driver nga makapautwas sang ila ginabatyag. Ang matuod sina sakit batyagon nga ang mga driver wala bring home. So kung may transport strike, kooperahan nyo. Doon lang kadlaw,
magkooperar ka para bisan paano base pa lang pamatian man ang ginaagunto kag ang pag-antos sang aton mga driver. Kooperahan nyo. Kay kung ang iban gibiyahe, ang iban kauntat biyahe, ti daw ang purpose hindi malabot ka. Galing amula na, ang iban tislinche, wala ka biya kaunon, mabiyahe gi kamo. Amo na blang ang mga plastada. Kooperahin nyo one time One time, big time nga untat biyahe para mabatyagan ang kausa ninyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:40. Babalik kami pagkatapos ini. Presyar na tayo! Presyar! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ining sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Nalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon.
Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Dulong sa aton sang Santon Plus Erba nga Radio Philippine Standard Time, Lasais 46. Madamo sa mga opinyon nagkalain-lain nga tindog angot sa ginaproponer apat ka adlaw nga trabaho. Ang pipila ka nagaupod sini, siling nila ti maayo man ini. Kay kon apat lang ka adlaw, makakinot kay sa plite, apat lang adlaw plitihan mo. Kag ang gobyerno kung si Vice Mayor Elced Pamilyaran pa, dako ang mabulig nga makakinot sa elektrisidad. Napulo ka oras nga duty sa mga empleyado, kag suno sa ila, maayugid nga makapahuway man ang mga empleyado, 3 kadlaw, Biyernes, Sabado, kag Domingo. Pero wala pa ni matalakay sa syudad sa Bacolod, sang sit-up kung masugot sila. May ara man, nga wala nagasugot sini ang ginaproponer nga apat ka adlaw. Ang wala nagaupod sini ang mga pinakadako nga grupo sa mga negosyante, ang Philippine Chamber of Commerce and Industry. Ano ang tindog nila? Nya kung apat ka adlaw lang ang trabaho, mangin trabahoso ini para sa mga empleyado, ka mga mangin unproductive sila, kay kapoy na sila. Amak po sa kadlaw, pulo ka oras. Ti siling ni sa mga negosyante, hindi ini mayo. Kag hindi gid mayo sa negosyo Kung wala kay empleyado, Biyernes, Sabado, Domingo, kung perdido ka, kung negosyante ka. So ang tindog sa mga negosyante, hindi sila pabor sa apat ka adlaw lang nga trabaho. Kung madala ang pribado nga sektor. Pero hulaton ta sa masunod nga simana kung ano ang tindog kag desisyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Balantayan ini sa luyag sang apat ka adlaw kag ang mga negosyante nga daw hindi pabor sa apat ka adlaw lang nga trabaho. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasais 48. Mabalik kami pagkatapos ini.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sing listahan sa mga kandidato kag maghimo sing listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest Inc. Ngadto base sa guidelines sang COMELEC, anano ang ginadilian. Ang silpi hindi gapon pwede. Pangamusta, hantuhan, combat, hindi pwede. Close contact durante sa kampanya, hindi pwede. Medyo halog lang gawa ang kampanyahan ay sa dalom sang alert level 1 kadto, pero ang social distancing suno sa COMELEC dapat gyapon sundon. Wala sang agbayanay, wala halok-halok, selfie, kag dapat magsoksok sang face mask ang kandidato kag mga supporter. Pero hindi na gina-require ang face shield. Hindi na kinahanglan ang permita sa COMELEC sa dalom sang alert level 1 kadto, pero kinahanglan kuha gid kamo permit sa local government unit nga nabutang gid ini bilang dapat sundon sa Omnibus Election Code. Ang COMELEC magatugot 100% capacity sa mga lugar sa dalom sang alert level 1. Ambot silingon kung mag-rally dira 100% pwede.
Ariman, tandaan, 70% lang sa alert level 2. Estrikto nga ipatuman ang health protocol sa mga lugar nga ara sa dalom sang alert level 3 kag 4. Amoy na ang bag-o nga guidelines sang COMELEC sa alert level nga ginapapanaog sang aton sini departamento sang ikaayong lawas. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:55. Mabalik kami pagkatapos ini. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Lamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon.
Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isang Sa aton Aksyon Balita Morning Edition upod kita kay Aksyon Jan Diaz kag Aksyon Eden Aboso, mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, aksyon.